sa firing line. Migo Richard, magandang gabi and welcome to this Action Firing Line. Si Action Boy Durana. May gabi Action Boy, kag may gabi sa tagpalamati sa Action Firing Line. Kag long time no see. Bawa kita-kita na daw malawig-lawig na. Oo, man. Gani. Hindi nagtawag ko bala Migo Richard. Mamangkot lang ko, no? Ining phishing scam, of course, kabalo mong kamus ni mo. Kabati kamus ni. Nga ining may mga unauthorized withdrawal bla sa kwarta sa mga maestro sa bangko nga Land Bank of the Philippines. Nano Migo Richard, ining Land Bank of the Philippines, amo ni siyang depository bank sa mga maestra sa DepEd? So, ang sweldo sang mga teachers, public school teachers, ara na yun sa Land Bank sa Action Boy, no? Ay ara man ang quantity ara ginada ang ATM kag ginadeposito sang DepEd ang sweldo sa aton ng mga public elementary kag high school Action Boy. Okay. So mamangkot kita diri sa Bacolod or sa probinsya sang Negros Occidental for that matter. May nabatian ka mo nga biktima man sining tawag nga phishing scheme? So, kaluyan, wala pa ko sang report na nabaton. So, we hope na wala Action Boy kaya ang nabatian natin dito sa kunita sa Bangsara sa Luzon bla. May isa dito katisker nga daw manong pakasal na kag tipon-tipon yung kwarta daw mga 160,000. So, now withdraw. So, ang sa aton dire, we hope na hindi mabuhinan kay kabalo ka naman ang aton mga teachers sad to say ang majority sila tingila nga take home 5,000 na naman lahat laban-laban do basing sindikato do hindi man magbuhi na lang sabay pa, no? So basing na to tanaw nila dako na kublay ang deposito nga ara nila makuha nila kay 5,000 dako ang import nila kada may man nila makuha so, base makuha na atong mga transaction boy, no? Base wala mo na to ng rason bala nga daw ita di biktima iya sa probinsya or sa Bacolod for that matter nga mamistra. Kaya ti pila naman lang nabilin guro mo pagbasuldo guro pila naman lang nabilin yati daw ikuan pagid na pangabudlayan pagid iya sang mga balingag ni nga mga klase sang mga padihot sang pila naton kang balingag iya nga mga kauturan, no? Amo gid sa pulo uro ka teachers, siyam ginaang daw 5,000 below na lang ng ilang mga teachers kay daw mo ng kamaturan. So, ang ginatanaw daw uro ng mga sindikato, ang dako-dako pa nga may bilin sa ilang ATM. And then, nila na take home pay ng teachers, most likely, hindi naman nila madala kay ang ilang ATM. Kung isa, tiara naman niya sa mga lending companies pag ginudan nga nagabaton mo sa ATM nga kwaon pag ginaiyaw kung sa mga cooperative nila. So, ang sindikato hindi atag sang focus sa atong mga teachers nga ang take-home pay 5,000 na lang. Pero pa yun isang kwandas ang mga teachers nato na speaking sa mga manunodlo naton diri abi sa let's say diri sa Bacolod, ano? Ang imong sweldo ginapagi sa Land Bank sa bangko abi ay mga deduction, ginadidak na nga daan. Mga lending, mga muna, ginadidak na nga daan? Ang mga, may ara na siya nga kwan mo, ng deduction nga daan nga GSIS, pag-ibig, PhilHealth, tax, ginadidak na daan. Okay. And then, ang DepEd, may authorized mo lang private lending institution, nakapa-recognize mo sa ila, nang ma-operate sila sa DepEd, deduction mo na, tapos gina-control na sa DepEd kung pila ang interest rate, so favorable man na sa parts of teachers. So, ginadidak mo lang daan, Action Boy, kag sa ginadidak niya sa school, o kung sang Region 6 na nga kwan, nga DepEd, sa mga elementary, kag ang nabili na lang na yung 5,000 na nga pwede mo withdraw sang teacher Action Boy. So, depende sila sa lari nga nabili. Kung amo may amo gali na siya nga daw may lending firm man gali nga authorized ang DepEd, nga mismo ang DepEd ang nagadidak na nga daan sang amount sang loan sang mga manudlo kung sa ilang kuan abe nga balayran abe ginadidak na gali ang mabili na dati amo lang take home pay sa mga maestra ti way kakalambot tag 5,000 gali.
So 5,000 ang legal gid nga mabilin. So amo lang nga mabilin sa mga teachers. So kung isa sa kalangalang mo sang aton mga teachers, ginahulaman pag na action boy no ang 5,000. Eh amo nang kamaturan amo nang wala kami nakakuntat sa pag demand sang salary increase. Kaya ang salary ng teachers below poverty rate amo nang rason nga may kakalubong man sa linding aton nga teachers sa action boy. Hindi na nga dan allowed ang baligya da sang mga cake o sa mga kunano yung baligya sa mistra do, hindi na dan allowed. Di ka na wala man estudyante pero wala man baligyan. So at isang tentangan sa aton mga teachers. So gani man no. Pero na masay kwan ko blalain ko topiko, ang inyo ginapangayo nga ng additional bala nga allowance from COMELEC bala sa kung magserbe kamo sa eleksyon na nag-grant na. So nakita natin dito do ka minimal lang sang nadugang na hindi gani makaigo sa risgo nga agumon sa teachers in kaso makasuhan sa action boy no. So ginapangayo tani dito nga mag-gross siya 10,000 pero ang guwa sadto daw 6,000 lang ang kundi ka magsala 6,000 plus 1,000 mas 7,000 plus may mga allowances pa na gamay mo. So ay gikalabot ya 10,000 ang iyang stipend action boy. Kete ang mga ang mga maestrani hindi lang nga sa adlaw sa eleksyon nagaserbisyo mo kundi may mga training pa ni sila, may di ba? Ay, oo, may training kayo na prior sa May 2022 election and then may kuwan pa gid before sa election day katanawon din ng classroom and then mabugtaw siya alas 4 o alas 5 ng aga kadto sa polling place and then aso naman sa kadlaw makapuli sila balay action day so muna kalawig kung serbisyo sa aton mga teacher during election day. Magluwas abi sa danger katalagman may ara pa nga threatening basi mapasakaan ka pa kaso. Ang nagapangalagad ni nga mga sa eleksyon nga mga maestra kung kaso por kaso pasakaan sila kaso ang DepEd may abogado man nga mag-handle sila hindi na mahulaan ang mga maestra nga pasakaan kaso. So supposedly hindi ang DepEd ang magatag sila ng abogado kundi ang pumilik mismo sa aton experience ang teachers organization na may dasalo sang pagbayad diya sa abogado kung kaso kay kung sa ating pumilik mahinay man kayo and then ang DepEd tiga hatag mo sang support medyo kung gusto daw medyo nahinay man kami ng teachers mismo sa amon organization sa Alliance of Concerned Teachers pinagapanikasog na lang din nga maproteksyonan ng aton mga teachers during election time action boy. Tiyo mo nang gisa daw hindi kabayad ang ginabayad sa mga maestra bla sa pagserbi dira sa eleksyon kay magluwas nga may ara pa mga physical threat ng isaw ko na may mga katalag kuan pa danger may ara pa threat iya sang pasakaan ka kaso pasakaan ka kaso iya ginagkatol ang ulo mo sa nagliya kung ikaw tiya mo ganun na sang 2004 bla to mga 54 ka teacher ginakusar sang natwerding nga politiko kung wala si magpanikaso ng teachers organization nga maluwas ang mga teachers sa kaso tani na pasakaan itong pag na-convict ang mga teachers galing kayo nag-unite kita muto nga naka sa uliit na resolve ko kay ang mismo politiko ginigidro niya naman ang kaso kag nadula na naman itong kaso sa uli action day. Sige anyway sige lang among gina ang mga mistra itong sige lang yapon away sasaka sa sweldo sa iban pa nga benepisyo dira kay ti kung tanawon naton sa bilog nga Asia siguro ang Pilipinas sa may pinakamanubo mga maestra des Pilipinas may pinakamanubo ginabaton nga sweldo ay ti amo gina action boy kasi tata sa tagamay sa Bangladesh sa ano sa Bangladesh o Bangladesh sigado na country mo gani man kapag tanaw ta nubo ito ang sweldo sa aton mga teachers taga ting obra simple amo na dito paan aral lang nagyapon yung mga sige namon obra action boy. Pareho na blasang pareho sa iban nga pugsod yan taga 150,000 tag 200,000 ang sweldo sa manunudlo. Diri sa aton nya hayar kita sa mga 25, 30 guro ay. Oo, naaral lang ginada ang gross ng teacher 1 mga 25,000 ang dapat nga income sa aton mga teachers sa possibly according sa poverty threshold mga more than 30,000 kaya pangayo namon sa tutan ni President Tigong nga pasakaan ang sweldo sa teachers
comparable man sa Military? utod sa military. No? Nag-uho man siya, galing kasi managtapos ng term niya, ang iyang mapasaka, do lapit-lapit. Ay, hindi pa ganin niya mo. No? Iya pa ni President Aquino nga salary increase. Oh. So, dokuan na, nasugar ang 4,000. No? Okay. Yan napasaka. So, Ina sa tiyempo pa na ni President Pinoy nga inang kuha natong guro ng salary standardization. Ang salary standardization part 5, iya pa ni President Aquino. But silingon sa panahon sa administrasyon ni Presidente Duterte, ang mga ministra, way gidyasang saka bilang iya initiative sang karon nga administrasyon, wala gid? So, ang iya lang na siguro, ang pangako ito nga 10,000 nga outright na 1 month, way gitang Okay. ito pa action boy, no? Wala. Nalainan buo sa atin ng mga teachers. Ginapabayaan gili mga ministra sa sining administrasyon ahay aprong militarya dumayo no dumayong ilayan no mga pulis mga army dumayo no Ati damayo ya kay double ila salary. nautod ka dali si Migot Richard Hilangre ay bago lang ko iya ka kuan nga kahibalo nga mga ministra gali naton iya sa sining administrasyon wala gid sang na hatag nga saka sila ting saka nila under man na iya sa salary standardization law mo no sige you were saying Migo Richard. Ay, oo. Ang tinaton nga mga kasuturan sa military, mas maayo yatin kami nga teachers, nagalain ang buot Permiro, sige ni President Tigong, ulat-ulat lang, kay kasakahan niya na yung aton pulis military, nagulat mo kami. Later on, niya kayo daw may virus, COVID-19, niya narsanay. Subong, basta subong tiway na tsansa kay Wala na, managtapos na. Managtapos na. Ang termino niya, managtapos na. Wala na tsansa ya. Why na nga, kay nagibibi man to sa kaya pension sa Iloy, 10,000 kung yung increase Ang Iloy, hindi mo ang Iloy na daw, teacher man? Teacher to kaga, kung ito, Antay Marcos, kaga na Fighter gito. na district supervisor. Tukmatan niya na sa Sang Iloy sa damgo, kung mga muna nga, wala din na niya matamod ang ating mga teachers. Gani man. Anyway, sige lang Migo Richard ano, kami iyati nagapasalamat kita sa aton nga mga manunudlo kay Baloka tanan. Why sa exception dere? Hindi kita nangit amusin kung hindi tungod sa aton nga mga manunudlo ni bla no. So salamat lang kita gyapon sa aton nga mga manunudlo ti na kabahin sa aton kung ano man ang nadangatan naton sa karon no. So salamat gid Migo Richard. Thank you, Gid Action Boy, kasi sa time na ginatag mo sa aton mga teachers na gabi sa tanan. Yes, Mr. Richard Hilangre, mga ka-aksyon sa Alliance of Concerned Teachers, Bacolod. Amo na gali, bago lang ko